Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon, artay hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan, Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Agosto 12, tuig 2020. Kita nga presentation. Kumusta masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Welcome one na welcome na. Diri sa aton nga pagpangalagad tub-tub kita. Sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Ang mga nagamonitor na via Facebook Live, sa mga nagamonitor dira nga mga Ilonggo, nga mga OFW, bisan Tagalog, basta mga Pinoy nga nagatutok diri sa Aksyon Radio Bacolod, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Action Firing Line. Agaton pagparamyaw sa inyo tanan karon nga gabi. Ano man nga oras da sa inyo ginahamtangan, good day sa inyo, keep safe, halong gid permi, agod makalikaw kita sa sining padayon nga pamahog sang COVID-19. Action Firing Line. Mga nagabonitor man via YouTube, maayong gabi dira sa inyo. Thank you very much for listening. Sa inyo padayon na pagsakdag hindi lamang sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod, kundi padayon man kamo nga nagaupod sa tanan nga mga matahom nga mga drama nga inyo mabatian online. Action Firing Line. Sa mga nagamonitor sa mga transistor radio, no, salamat gid sa inyo ha. Diri sa aton, thank you gid sa pag-monitor karon nga gabi. Action Firing Line. Nanong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton natutukan diri sa inyo palatuntunan Action Firing Line. Oy, diri sa lokal, i-check ta ni karon ho kay grabe ang mga panibag-o nga mga update. Kag panibag-o nga record kon COVID-19 ang paghahambalan. Action Firing Line. Bisan pa man ang pinagka-latest nga ginpagwa sa national as of today nga record update sa COVID-19, grabe man iyaho nga numero. Would you believe nga sa kadamuon sang numero ang napilian gid amo ning numero 4 kunding pinagkamabas kog Aksyon JM kung mag-isip ka ara lang sa ikatlo. 1, 2, pag 3 kung may halakwaton kamo ng pinagkapursadong 3. Pero may ara ya sa panibago karon nga record kung COVID-19 ang pagambalan nga ang paborito niya nga numero 4. Action Firing Line. Istoryan ta karon kon pilagid ang pinagka-latest man diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa pagwa, no, ang pinagka-latest karon nga advisory
gagin pagwa sang DOH diri sa Region 6. Bangod amo niyang masami nga ginabantayan, masami nga ginasunod sa publiko ang update sa kaso sang COVID-19. Action firing line. Ano pagid ang mga balita nato na kay iplastar ko na karon sa inyo dugay-dugay ang exact na numero sina pinaka-latest nga update kay tiyang sa lokal di halos kadadlaw kundi may ginapagwa gid man mo nga record ang DOH magluwas kung temprano pa sila magpaybalo nga wala lang anay sang ipagwa nga resulta. Pero today, I understand daw may arili pinaka-latest daw naman nga ginpagwa. Inahano ni man. Kung lantawon ta, ti may aragid sang mga local cases nga masami nga ma-record diri sa Bacolod City. Action firing line. Ibalawon tanag karon kag kun ano nang tikang. Ano na balang recommendation diri? Sang Department of Health. Kung mo nga nagamiting yun man ang DOH sa mga local officials, what's next? Nano ang masunod nga tikang nga pwede ninyo himuon? Manporte mo, ang mga cases, ting numero, hindi naton madinay nga nagataas and expected ina. Bangod man sang ginahimo nga contact tracing kag ginahimo sang gobyerno nga pagpatigayon sang swab test. Action firing line. Pero madalag ko nga balita diri sa lokal nga inyo tutukan na karon nga gabi ari ay mga balantayan maiduhan na naman panibag-o o kon mga call center sa Bacolod nga naka-record sang kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Ano ini nga mga call center? Now, tisiling ni City Administrator Ang publiko deserve to know kung ano ini nga mga call center. Hindi man pwede nga ilipod tani, kag hindi pagpaybaloon ng publiko, at least ma-aware sila kung ano nga mga numero o kung ano nga mga call center sa Bacolod ang may ara sa nagpositibo nga ginpagwa sa result. Action firing line. Para may baluan tayo na mga kaksyon ha, dugay-dugay. Kay plastar ko na kag-replay ni ang interview laton sa kay City Administrator Ang. Action firing line. Ano pagid? Training sa mga barangay contact tracer sa Bacolod nagapadayon, may pila pa ka mga barangay nga wala makatapos sang ila sining nga paidalom sa training. Action firing line. Tidamo iniho kada barangay ang pinaka-minimum nga ginapangayo sang syudad nga mag-undergo sang contact tracer kinanglan contact tracing nga trabaho hindi magnubo dapat sa napulo ka mga individual. Action firing line. Ano pagid? Kakulang sa medical workers, problema sang regional hospital kag lokal nga panguluhan sa Bacolod. Action firing line. Update man sa completion sang SAP distribution sa Bacolod tutukan. Okay, nagligad pa rin damo ka pamangkot. Kung ano ang sitwasyon natapos na bala ang distribution sa to atong digital ang SAP distribution Action firing line. sa provincial capital. Ang pila ka mga nagapanguna nga balita karon nga gabi i-check tani karon kay Akson na Marlon Hinovia na matapos nga timayara naman sang panibago nga na-record sa capital ti nag-lockdown man no ang provincial capital umpisa karon nga daw. Action firing line. Sa nasyonal ang pinakamadalag ko nga balita nga aton natutukan at 22 kalis negroso ang COVID cases samtang 7 naman ang nagdugang sa Bacolod. I-check tani kay mayara naman 8 ka bulan nga lapsago lakip sa positibo diri sa Bacolod ay nano ini man. Dason may mga reklamo dira
In fact, gusto tatani pa-explicar ni sa taga City Health Office. Ano ka matuod ni nga ginatago ni da kuno ang result bisan ara na napending o kun ara na sa inyo sini nga talatapan daw ay nyo kuno ginarelease. Action firing line. Ano ba lang proseso sini? Sino ba lang dapat nga magpaibalo sini sa publiko kung kuno sa natungdan nga nagpaidalom sa swab test? Ano man? Anong ginalipod na to? Anong ginatago ta? Kay kung kinanglanon diri nga inform naton ang mga nagaantos ng nga mga OFW, ROF man, LSI man, kung ano kamanda, kag kunara na matod ang record sa inyo, nga hindi abi pag-ipagwa kay paibalo ina sa natungdan man. Action firing line. Galing kay, i-check ko lang ni karon ha, kay sorry gid, ang mga nagapadala sang mensahe sa aton, hindi ta ma-open ang messenger ta, no? Kay daw medyo may jutay nga problem sa aton sining internet connection. Hopefully mabasahan ta ni karon dugay-dugay. Action firing line. Sa nasyonal na nung pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan, kundi pitsa 12 subong. 12 kadlaw naman lang ang nabilin, mag-aumpisa na ang klase nga ginaduso kag gina-insister gid sang Department of Education. Action firing line. Sa 12 kadlaw o antes ang pitsa 24, isa ka senador in the person of Senator Francis Tolentino karon nga adlaw na nawagan sa pamunuan sang Department of Education nga kon mahimo ipaatras lang anay hindi pagdayunon ang opening of classes sa parabuton nga Agosto 24. Action firing line. Ang hambal din ni Senador Francis Tolentino, siling niya, forcing schools to open this August will only defeat the purpose of education. Botang balon, siling niya ang pagpuwersa kag pagpamilit sang mga opisyales sa DepEd nga idusogid ang pagbukas sang klase sa bulan sang Agosto ang makaguba lamang sa tinutuyo nga mapasanyog instead nga mapasanyog ang edukasyon, kalidad nga edukasyon sa Pilipinas, still doti subong makonsider naton during pandemic nga may aragin man sang changes. Pero para senador siling nga, daw hindi pagidangay subong. Action firing line. Pero galing kang Department of Education, kita mo may pakitang gilas pa ganito last time, nga may mga plano pa yan nga pating mga estudyante nga ras balay sa online classes ma-attend sila. Di ka mo kita nga pasuksukon mo pa yung uniforme. Action firing line. Ay ginatagad mo lang dugang nga lalaban ang ginikanan iya, Madam Secretary sang DepEd. Action firing line. Nga akon ay ka uniforme ang bata ka mag-attend sa online class, di siya mag-alam, di siya kabalo sang iya sininga ginapamatian sa manunodlo. Action firing line. Baloon tayo nagkaroon ng pinagkamareaksyon diri sulad sa Bacolod. Di mayara man sa matikang nga ginatingwaan karon, nga ginabuligan gid asang lokal man nga gobyerno nga maprovidean ang kinanglanon sa mga teachers. And would you believe, ako ya personally, may mga nabaton kita nga mga request nga nagapangayo sa bulig para sa mga ginapaubra nila bla, kundi modular ang halos kalabanan nga mga public schools kapin pagid sa mga nabukid nga porsyon sa Negros nga sobra pa sa bao kahinay ang internet connection ng iban way nagdiagani internet connection. Action firing line. Tiyang himuon or gamiton ang mode of and system of education, tiyan mo niyo, ang modular. Iti subong blended mo ang learning status nga ipatuman sa mga kabataan. Ang lain lang ugaling sa sining metodo, sa sining ipatuman sa Department of Education, kay iti mga maestra subong sa public schools, dito sa Southern Negros, ahay kaluluoy man sila yung nagabalayad to sang ginapaimprinta nga inog panagtag sa estudyante. Action firing line. Mayo kung isa lang nagkaagi,
nga tagan mong estudyante sang kopya pagsunod nga bulan, pagsunod nga simana, hindi ka naliwat managtag sina, kag hindi ka liwat magpa-imprenta. Tinanong gwa sila galing, sweldo ka maestra kag maestro, donar nila sa modular nga ni o kon sa mga gamiton nga mga materials nga muna ang ihatag nila sa kabataan. Action firing line. Ano kung hindi amuno? Pilaman karon ka ma-update parte sa PhilHealth. Kay di tinagambal na din PhilHealth nga tagpamuno. Sila nga doon di ko ka-attend lain ginmatsyag ko. Action firing line. Ang DILG on the other hand, ari ay nangakig ang DILG Secretary, man may nagpagwa sila nga man may pike de nga nagpagwa sa balita nga kuno nag-anunsyo ako maliciously nga paghimo sa balita kay sila nga wa ito kamaturan ang ginapalapta sa social media nga si Secretary Eduardo Anyo nag-advise sa mag-asawa nga mag-observe sang social distancing, no? Kay siling basi kon matapikan kamo sang coronavirus kung maghulid kamo. Action firing line. Kapin pagid kung may sexual act. Siling Anyo, sino ning tangkuloy nga nag-ubra sini? Nagpalaptas ding balita, yung may nagkamaturan. Isubong nag-coordinate ng DILG sa CIDG agod nga o si Saon kung sino nagpalaptas sini nga balita. Action firing line. Pero dali lang, sino to yung nagproponer nga ang bisan sunod balay masuksok sang face mask kag may social distancing? Sino to yabi? Action firing line. Grambalan tayo nagkaroon na especially sa local naton nga mga balitaan kag sumugman talakayan unahon ko lang karon nga gabi ang parte sa sining plano no ipag duso na gid pag umpisa pag kick off sang klase sa palabuton nga Agosto 24 blended learning nga ipatuman no sang Department of Education. Tidamo gyapon ginikanan. In fact, ang record, subong nagasiling niya, amo naman yung pagdamo, siling mismo sang DepEd. Sang mga out-of-school youth, kay damo, galiway nagpa-enroll, no? Karon nga tuig. Action firing line. Tiyamakon mo na kung damo naman mga out-of-school youth. Tiba si mabasulan naman ini, liwat ang Ginoo, nga balo naman ang muning Ginoo nagdala sa virus kasi siya man nagtuga ganisang kabog kag kabilaw. Action firing line. Do kalamutan ko dugay na sang pinagkamaopisyales na sa gobyerno, no? Online sa firing line. So antes ang pinagkama-update niya sa COVID, ulahon ko lang ni kidamo man ang nagapamangkot and this is of public interest since nga 12 kadlaw nang nabilin, klase na, ipatuman na sang DepEd, ining panibag-o karon nga sahi, no? Ang blended learning nga dapat na muni ang kuano na atubangon sang mga estudyante joining us tonight diri sa Action Firing Line. We have Sir Richard Hilangre, ang isa man sa matagpamuno sang Alliance of Concerned Teachers sa Bacolod. Sir Richard, sorry, may gapigid sa imo kag welcome to the show. Mati sa Action Radio na yung gabi sa mga kanan. Salamat gid sir no for the time ang ginhatag. 12 kadlaw na lang nabilin sir ang akon counting kaina. Ma-start ng inyong klase. How prepared is the DepEd and ang mga teachers naton? So, kung sa kapasidad ng teachers tani sa pagtudlo ay isang diferensya no kay ang mga teachers dati always prepared din man iya. Ang medyo alang-alang ko ng preparasyon kaya ating first kung sa online ang internet natin hindi pa kaya kambal nga stable gid ang internet kay susubong nga matamat na klase man ibang private schools ang mabatsyagan ta daw nagaigod nagakamang ang signal. Ang ikaduha diri nga medyo turutak-laron man kung ang klase abi nga nagpili offline meaning dalo niya ang lesson niya pagi sa USB. So ang damo mga reklamo ti may virus pag kuha ko no sang leksyon sa eskwelahan dalo ni balay hindi open nadula ang lesson. Oy.
So, sana siya, no? Kay hindi compatible ang mga gadgets tapos wala mo pang antivirus. So, maturutak laron man. Okay, klaro honta sir nga ang ginamuno mga virus hindi na kay COVID virus kundi virus ina sa computer. Sa computer. Meaning may ara sa mga unnecessary nga mga files nga nagsulod nga nagakaguba kang hindi mabasahan ang files mo. Amo ng virus. Yes. Okay, isa na sa modality nga kung wala siya sang internet, pwede niya lang ipa-copy ang sa parents ito ang lesson sa eskwelahan. Gabrihan niya lang sila balay, no? So, ang majority sa atong mga estudyante, kaginikanan, nagpili iya sang printed. Distant learning managyapon nga i-print ang mga lessons sa tanan nga subjects, 8 ka subjects sabi for example kag kwaon kada Lunes sa eskwelahan starting August 24. Okay. Ibalik naman sa Biyernes ang hapon. Pwede naman ang lesson sa Lunes ng mga dason ipadala naman liwat. So, true taklaron gidiri sa mga principal naton ko sa aton mga teachers kay ang band papers gid, no? So, nakabati kita nga ating iba natin ng mga kilala dahil na nakabakal band paper sa may kwarta pa. Sus. Ay tungod nga i-shipment pa rin sa Manila. And then, yung tumasuma natin ng bitan sa akon kauligon na school, hindi ginhamak ang kadakuon sang band papers. Gisuma ko kung pila ka pages ang magasto pag pila ka band papers. So, sa isa ka bulan, na 4 abi ka semana, ginbilubana dito nga 3,200 ka rims. Nga kung ang kada rim abi, mag 184 lang pesos, yung suma pagid ang ink nga usaron sa Raiso, ang may masters pag kon Raiso. So, nabana-bana naton from grade 7 to grade 12. Okay. 1,076,000 pesos ang magasto. Ang isa lang ka teacher? Ang isa tanan natin nga school sa Action Art. Bali bilog na siya nga nag-gross kag Bacolod. Kundri lang Bacolod alon. Ang ako na ng eskwelahan bilang. Ay sus. Ang sa imo lang eskwelahan 1,076,000 kada 76,000 kada bulan. Kada bulan na. Ginsuma ko ang pila ka pages, ang ink, kag ang master sa Raiso abi. So, minimum pa na gani kay inasya nga mga lessons sa linear sa division office. So, meaning tagkuha na naka-pages, tag 10, tag 15. Meaning, gamay-gamay na nga mga pages. Pero ang halin niya sa DepEd National, kay susubong Action Art, ang mga 4 na semana siguro, first 4 weeks, ang lessons kay halin natin sa division office. Kay may ngagaw, ibang padala DepEd National. Sa national. Pero ang daton sila nga mga lessons noon halin na din sa DepEd, mga 30 pages na. So meaning masaka pagid ang gasto sa band papers. So imagine talaga nga bilog nga Pilipinas sa magagamit ng band papers. A4 nga band paper sabi. Hindi hamak na papel ang mausar naton nga tani naga-campaign kita paperless na kag hindi na magpangutod kahoy. Pero subong magausar gid ang bilog nga Pilipinas hindi naton mabalaan kung bastante ang supply. Okay. Ay mismo sa ang ginpaprinta subong sa amon ang isa pa lang kasimana kung pwede nga makaya isa ka bulan. Pero ang sentiments sa halos sa ng mga teachers na ang kakulang sang band papers. So aside sa kakulang, ang budget nga ginpartiliser sang DepEd, halin pa na isang nagligad tuig sa normal pang situation. Okay. So, ginmanduan man diri ang sidalom sa mga principal abi nga pwede usaro ng monthly operating expenses, another expenses sabi mo Pero hindi gid na siya kaygo. Kay for example, sa akong eskwelahan, ang isa ko katuig nga imo 4.5 million.
You can just imagine da sa bond paper tungod sa bagong na new normal. Okay. 1 million, butang tanan lang 1 million. No? Mm. 1 million kada bulan, di mga 12 million na sa papila na kaging, pero damo pa magalastuhan ng eskwelahan mo. Pero So- may magpasiguro na sini, I'm sorry to butt in, Sir Richard, may pasiguro na ni nga sa Special Education Fund, may allocate para sa imo da nga bisan kapitalan mo pang kay hunuson mo sa bulsa mo, may ara sang refund nga matabo or why pa kasiguraduhan kung ina nga budget may allocation for your school kay base siling ko ang mga dak-an diya, mga teachers nga ipanagtag sa mga students nga mabot ang tiyempo nga sila pang basulon sa nikanan nga uli sila nagpadala sa mga modules so kung sa nga print out gani nga ang tutuod sila pa agagasto. Amo na gani ang school board naton tinag-commute man, pero nabatian ta kay na sa imo man interview kay Councilor Nubiro nga on process pa man ang bidding. Ang di pa gani bidding kundi nga kwan pa lang. Nang daw pangita pa lang canvas pa lang. Canvas pa lang. O tapos mag-bidding ang bidding la kalugay na mga Alas 7:27 Action firing line. bakon mo ni gadulubli ang problema nga ginatubang ta. Subong kapigaduhon number 1 nga daan nga naga-atake sa aton bangod sang tiempo muerto. Why trabaho masyado? May pandemic pa. Tiaryo, duga nga prasanon sang ginikanan ang edukasyon na naman nga aspeto. Sir Richard, I'm sorry na utod kita. Oo, mo to kami nga although nga ang local school board magabulig man, pero in the long run action art hindi na siya bastante. Okay. So muna ganyan ang ginakadlukan namon personally nga mga teachers, mga school heads man iba na abi nga isa ka semana isa ka bulan pwede pa ni mga sustain. Sabi mo mga kabulan. Pero magikatatlo guro nga bulan ko gula sang support halin sa national Okay. makibot lang aton mga ginikanan nga ay way na klase yaw way na pap mo di do something mo na Okay. nakita nato sa ibang division daw gintunga nila ang ila subjects ayun to kun ano pag-imo nila ang 4 ka subject subong abi base ang semana das ikaduha nga subject sa 4 naman nga subject sa sunod mga semana para nga matunga-tunga nila mga papel nila so mga strategy man ina no. Pero ang kamatuoran gid bisan pagamayon pa ang pagprinta o kung ano ba, ang papel nga gastuhon hindi gid magwanta. So ginatanaw tanin naton nga ang long term nga sini nga solusyon nga while nga nagausar kita papel kag nagagasto tulo-tulo ang papel nga mausar guro sa isa ka bata sa isa ka tuig minimum na gina 7,000 pesos mo Kada isa. so kada isa. Pero kung ang gobyerno makakontrata sa mga IT companies nga pahimuan na lang sa mga ng tablet ang mga kabataan basi na bakal man lang na nila 2,000 o 3,000 pesos tanan nga lesson siya isulod na lang kay ipahulam ang tablet for 10 months no magamit na edason man nga tuig so meaning makales kita hindi lang ang aton environment ang magantos kay tungod nga kahoy niya o doon mo ganyan mo so meaning ang papel subong medyo temporaryo lang na sa personal ko nga pagtanaw tani ang solusyon pero long term diya kuno gid sa gobyerno nang suportaran kag pabakuron ang internet kung gusto gid man tani nga kung may pandemic pagid ang pabakuron tang internet naton nga para lang nga real time on time nga pag kag libre para sa estudyante kag sa parents kay kung karon dako man nagyapon nga hindrance sa aton Education Action Act. Pero ang ginamuno mo ngayon ng gadget balibaklon sa gobyerno kag ipahulam sa estudyante. Pwede gina kay amo na sumuna tabo sa iban. Sa iban, correct. Chromebook ang ilaya na ginapadala kag ara na dang lessons kag halimbawa ang bata mo bi grade 7 kag fast learner siya ating lesson mo sa grade 8 ara naman grade 9 pwede naman yan kan gyapon maka-advance siya no Okay. makaigo na sa kuan mo sa tablet. Pero anong imo personal opinion and personal view kay isa ka senador in the person of Senador Francis Tolentino sining nga ako nagapanawagan sa DepEd kung pwede postpone lang ang reopening kung pwede lang anong imo sa personal ding reaction kag opinion?
Ati ng sa Akya National tiga panawagan nga kung daw lang alangid i-postpone. Okay. So kung ako yati personal ko without counting isang organization o kung sa mga business patani loss of opening lang. Kaya amat-amat na bla kung daw kuan abit hindi ta magulpin daw gradual nga pag open ba sang kung sa mga negosyo pa daw stop opening lang anay nga ay in the first place kung ang mga ginikanan ni action not makadto sa eskwelahan mo. Kinalaman strategize man yung mga eskwelahan kung paano nga hindi na sila daw parioblas ang sapto nga una nga panagtaganay nga nagway na sa social distancing. So there is also a great danger nga 22 million ang ginikanan naton mo kay 22 million man ang kabataan sa subong nagpa-enroll. So meaning magwa na sila tanan bisan 18 million na lang bimagwa. You can just imagine ang 18 million magwa mo sakay sa mga round trip daw magkwante kung daw hindi medyo ang danger sa movement sa tao dako kayo. Okay. So mo na nga ma-strategize siguro ang IETF man o pud sang DepEd kung ara naman na yung mga social distancing, mga panginaw, mga latanan mo tipo galing kung gahulag ang tao kag magtamaan ka namo sa 24 medyo ang risgo sang pag-spread sang virus taas man kayo. Aha. So laton taniya kung ano gyud man ang plano kay ti daw kuan gyud mo desidido gid ang mga national officials in DepEd to continue no as to what the schedule na butang nga daan nga August 24. So I don't know kung maumpawan pa ni, kung may chance pa in the remaining 12 days nga may changes ini Sir Richard. Ate sige mo na action art nga kung madayon ini naton sa 24. So kami ang nagapanawagan nga ang ginpangako ni Yusek Sibillas ng DepEd nga I think 9 to 10 billion nga para sa mga materials mapadali papanaog sa mga division offices kag sa mga schools para nga makatabang sa mga teachers nga ang mga teachers pati nagahimo sang effort kay brigada eskwela man sa subong naga-appeal sang bond papers so kung kita misinterpret man sang iba nato nga stakeholders pero ti amo nang kamaturan nga nagawuri ang aton mga teachers nga ating imuwi sa eskwelahan hindi kaigo kag eventually sila ang mangita sang resources para nga mapatigayon ang mga module sa eskwelahan national. Correct. Okay, bas hindi mang pansang public. Supposedly subong brigada eskwela tingin paagi ini sa kung sinong may kasarang dra nga makaamot tigaling di na sa tanan nga tiempo mangayo kay mo solicitation or amot sa public mareklamo niya dugay mga stakeholders mo. Tiho, may donors patig man dati hindi lang iya isa karim o kundua kundi ginato kinibo karim sa kinanglan naton simpre makapuyan ginang nagadonor kinanglan gali siniya kon hindi gid man damol ang imo tinae kag damol ang imo pasensya damol ka lang kuya kala ka pangayo sini kon hinalian pro Moti ka kapoy ko. Manuya ka man sige pangayo. Tay why ka choice alangan mo karon nga tanan mong sweldo mo nang igasto mo na. Tapos matingala. Kinala na ining printed temporary lang na siya. The most tani 6 months. Okay. May solusyon na. Kay kung hindi tani ma-sustain pila ka tuig kay damdamo nga kahoy of do naton ting environment naman ang mag-aantos ni Action Art. No? Okay. Wala to na mo na kung ano mangin development sinis na bilin nga do si kadlaw nanugid ang ipatuman man diri locally sa DepEd since nga ang fondo halin dito sa babaw ang pondo do ay paginman klaro gid nga kung bala ini na paina kag na-release na kag pwede na ma-withdraw sang every district offices sang Department of Education. On that note, Sir Richard, salamat gid sa time. God bless kag may gabi sa imo. Madamo yung salamat Action Art kag sa pagpalamati sang Action Radio. May gabi sa tanan. Action Firing Line. Mr. Richard Dilangre sang Alliance of Concerned Teachers. Nga ginuna tani kay ti sa kadamo sang problema ta subong kapin pagid sa siring increases sa listahan sang mga kaso o sang kaso nga nagpositibo sa COVID-19 and mayara sang local transmission. Siling ko isa ini kapwede magpugong nga bisan ang ginikanan budayan ka magpagwa sinisila kag
Ayawa naman bantay yung pulis ni. Mag-regulate sa mga eskwelahan kung magginutok ang mga ginikanan. Action firing line. Kaya galing kay Desidido Gidiamo. Siling sang Department of Education, ma-recall ko pa, siling sang atong tiglikom, yan di pwede naman mapaisol kay maguba ni ang sistema, kag apektado ang edukasyon sa kabataan. Galing, do you think mangin effective ni? Dako na mo ng sitwasyon nga ang record sang cases sa COVID, way naganubo, may increases kada adlaw, kag may mga local transmission. Kakita sila mo ang status, may mga lugar nga napaidalom sa lockdown, o ang mga ginikanan, paano kagawa nagkaroon kung under sa 14 days community quarantine? Action firing line. Paano magwang ginikanan kung ini sila ang ginapaidalom sa lockdown? Di ba consideration ina? Ako ya personally, tingabi, ako ya mata ako, abi kumpiliton sang teachers nga magkadto pa dito, may isa kadlaw nga face-to-face, di ka delikado mo ning sitwasyon. Sino man yung tunto nga may ipadala mong bata mo sa eskwelahan man? Action firing line. Mantos na lang sa isang katuig, hindi siya ka-eskwela. Sang sa madula, naging ang bilog niya nga puturo kung maitip sa iya. Action firing line. Kaya mo na bala kuntani, sumungga away pagkita sa COVID. Although may mga report na may mga bulong nga ginama vaccine nga ti on final stage sa ila sining nga aktual na nga trials. Tigaling as long nga wala pagid sang naprobahan nga mugid ang solusyon kag magkapatay sang coronavirus disease 2019, budlay painitanan na magbalik sa new normal kag halos hindi patanan makahatag sang kumpiyansa. Action firing line. Amo nang isa ka punto nga sino hindi luyag ang bata mo next year grade 5 na, next year grade 6 na, or sining nga school year, amo na ni ang grade niya matikang na sa isa kahalintang. Tanan kita luyag nga mo na pero sino ang gusto o luyag nga ang bata mo basi mabutang sa risgong kabuhi niya. Although nga ra siya sa balay gatiner, pero sino maka ang ginikanan karon sa trabaho Manila nga expose man sa community. Sila matudlos kabataan nilang resulta sa uli ba si matapikan ng bata na sobra naman nila kaladay? Amo na bala? Action firing line. Tiambot ko na anong sistema sini. Dayon long gid, posible. Kaya amo ina ang mando sa mataas nga pamunuan sa Department of Education. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
seryosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:58 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line sa ngalan sa gihapon sa inyo regular anchorman, Aksyon Brian Molden. Aksyon artay hupon sa gihapon tubtob pakita sa takna ng alas 9. Aksyon Firing Line! Kay Toto Andrew Juanites, kay Mary Grace Eugenio Fermin, Andy Lucy Valderrama or Ami Lucy Valderrama, Jocelyn Libuon Dispuho. Mayong gabi, thank you for listening. Aksyon Firing Line! Kay Bro Renato Panoy Torres, kumusta ka na pare? James Diaz Galvan, oy, kagawad may gabi dra. Joseph Pacifico, Marites Perez, ngara sa Caloocan, salamat sa pag-monitor. Karon nga gabi mo man sa kay paring Basti Girhin. No, salamat gid pareha sa pag-monitor. Aksyon Firing Line! Standby na sa mga report with Aksyon Marlon Hinovia, mga balita sa Kapitolyo Provincial. Balikan ko lang karon makadali. After sa kay Aksyon Marlon, mga update diri sa Bacolod sa mga nag-text, nagapamangkot ano nga call center ini, i-replay ko ang tingog ni City Administrator M. Ang kagang problema sumungbo portigid kakulang sa mga medical workers. Hindi lang na-experiensyan sa Bacolod City, kundi sa Corazon Locsino, hamakon mo si Sinta subong, ka mga medical workers, when you say medical workers, nagalakip ina sang mga nurses, doktor mismo, sa ospital, mansubong ang naka-quarantine, forced home quarantine, 48, 12 ang ara sa hospital. Aksyon Firing Line! Dara sila ngiban ng quarantine, ding kakita sinayaman. Konsisinta karon nga hindi magkaserbisyo ini nga mga medical workers, kundi ang wakulang yang imo sinitrabahante sa hospital. Aksyon Firing Line!
Pero pagkaroon naton inaunahon ko lang anay may mga panibago na record nga cases karon sa probinsya sa Negros Occidental. 7 ang nagdugang diri sa Bacolod pero ang talalupang doon sa report sang Department of Health sa Region 6 mga 100 ang local cases nga na-record as of today. Action firing line. Pero dire kita na sa detalye sa balita sa Kapitolyo Provincial. Capital reports. Opod kita ka Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Marlon, may gabi, please kamin. Action Art, unahon ko lang ang bago nagsulod nga datos halin sa DOH sa Region 6. Nagdugang nga COVID positive sa Negros Occidental. Kabugosan Action Art, 720 na. Kamay 22 sa mga nagdugang. 698 kahapon, dugang 22. Kabugosan 720. Sa 22 Action Art, 21 gid local cases. Grabe, no? Isa lang ang LSI o kung local stranded individual Sus. nga nag-positive Action Art. Amo na di ang kagabi nga gin-post Action Art sang sunod sang La Carlota nga 8 ka mga residente nila nga nag-positive. So sumunod nga Action Art ng 8 diri sa sining 22 ka mga kaso. Ang sunod sang selection art may 6 pagigani ya ka mga local cases nagdugang. Pero ini siya included sa pinaka-latest subong yung Subong. DOH. Oo, sa 22 Action Art. Anom ang Lakarlota sila. Anom sila'y 8 La Carlota. Habi nga mga record, no? Amo ng 22, no? Okay. Ang iba na Action Art, ini mga lunad 2, isa sa hunta na lang, no? Ang La Carlota sa 8 Action Art, may 71 anyos na nga lalaki. Okay. May 2 ka tuig nga babae. 22 anyos lalaki, 68 anyos babae, 45 anyos lalaki, 19 anyos babae, 32 anyos lalaki, kag 35 anyos babae. Amo nang 8 nga local cases sa sunod sa La Carlota. Okay. Ang anom sa sila'y 54 anyos babae, 61 anyos babae, 35 anyos lalaki, 26 babae, 48 lalaki, 59 lalaki. Valladolid, 37 anyos lalaki, 32 anyos lalaki Binalbagan, 57 anyos lalaki Talisay, 38 anyos babae Ibanggaluna, 47 anyos lalaki Ibanggaluna man, kag 38 anyos lalaki Bago City. May isa pa ka 38 anyos yes, amo na sang Bago City. May LSI I'm sorry, no? Ang isa lang, ang 21 ginapanglawag mo amo na siya subong all in all ang local. Local. Oo. Ang isa Action Art ng LSI taga Bago City man 20 anyos nga babae. Ang inang 7 nga sa Bacolod City Action Art, isa sa 7 na 8 kabulan pa lang edad, babae na siya. Grabe, no? Inang 7 sa Bacolod lang ang isa dara is babae nga 8 kabulan ang pangidaron. Pero nakita ko din sa record ara sa local, I mean sa quarantine facility. Oo, manang 7 sa Bacolod Action Art, isa dara tamo na 8 ka tuig ang pangidaron. Grabe man, no? Oo, why na gid pili ning ang COVID-19, gulang ka man o kun hubin nga pangidaron. Okay. Sa luwan ko lang ang sa Kapitolyo bala kundi umpisa sa buong lockdown. 5 ka adlaw ni August 12 to 16. Ang isa sa ginbasihan Action Art diri sa Provincial Health Office kung nga ang naka-recommend sila sa lockdown Action Art. Amo ning pinaka basto Action Art nga pantapat para nga mapunggan ining local transmission, no? Kaya nagadamo Action Art ang empleyado sa Kapitolyo nga nakatapikan niya sa COVID-19. Okay. All in all, 11 Action Art na sila ang nag-COVID positive. 11 na. Lakip na dang 3 ka mga doktor nga nakadestino sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital nga amo ng hospital man nga ginhamtangan sa molecular laboratory kag dara gina-test
o kung ginapaidalom sa laboratory ang mga swab specimen nga ginakuha Action Art. Okay. Ang 11, isa assign sa Provincial Health Office, isa sa Disaster Risk Reduction, amo to ba lang ambulance driver blang nundom ka to? Okay. Muna sa isa. Ambulance driver itong sa Murcia, no? Oo. Okay. Ti under Section Art sa PDRRMO. Mm. Isa sa Public Information Office, PIO. Ito babae man to? Oo. Isa sa sangguni ang panaluwigan atong technical assistant. Babae man. Sang board member. Di ba babae man to? SP Action Art lalaki, male Lalaki. sa male. Oo. Male. Okay. Male siya. May pila pa Action Art ka mga talatapan ni siya daras Kapitolyo nga nabisitahan. Sang wala pa sa mag-positive, no? May isa pa gyud ka assign sa Provincial Veterinary atong sa Lakalutab lang nga naga-field. May isa man Action Art ka watchman, no? Naga-roving sa Action Art dira sa Provincial Capitol Building, partikular sa lobby sang sangguni ang panlalawigan. Okay. Isa assign sa Bills and Awards Committee o kunbak sa PIBAC. Isa assign sa admin staff ni siya sang Sela Hospital. Tag 3 doktor sang Sela Hospital. 11 tanan ang nag-positive. Aha. No? So, ang kalabanan sa National Art ginakabig man nga local transmission kay managapuli ni sila sa ila sa nga balay. Ang iba National Art ko kadumdum ka sa kaso ni isang taga PIO bla. May family member ni siya nga positive man, so close contact ni siya. Amo na nga sang pag-swab sa iya nag-positive man siya Action Art. Amo na ganing nga kung may close contact ka sa nag-positive, there is a big possibility nga na-infect ka man. Kapin pa kun ang health protocol way ni masunod, Action Marlon, dako gid ang possibility nga mangin kuan ka man no ma-infect ka sang COVID-19. Yes, amo na gani Action Art nga kadamo sa mga government officials naton bla. Oo. Nagpaborman sa tong damlag lang palayag ni Interior Secretary Anyo bla nga sa balay mas mayo nga magsuksok man sa face mask. Okay. Why gid problema Oo. pagsuksok sa face mask? Oo. Kagamiton taragin lang na nga new normal status na ton. Amo na gani nga dapat tod magpabilin kita gyapon ang ECQ nga thinking bala naton. Nga daw the same lang gyapon nga sa balaya naton kita ma-regulate sa kaugalingon tay. Correct. Na Tama ng terminolohiya kay na ni Governor Bong Lacson, voluntary ECQ subong ang sabayan sa Provincial Capital Employees kag Provincial Capital Building. okay. Provokasya, sige Action Art function niya sang importante nga mga talatapan dara sa Kapitolyo Provincial Health Office. Okay. Disaster Risk and Disaster Management Team. Kag ang PIMT nga natuwag bla, Provincial Incident Management Team kay may kaugalingon na sa Action Art na sila nga opisina dara sa ikaduhang panalgan, no, sa Negros First Residences. So August 12 to 16 kabay pa nga maghagan-hagan na Action Art kagway na sang local transmission nga ma-record tub-tub sa Lunes, no, nga adlaw. Kaya manti ang duha ka adlaw nga nabilin Huwebes kag Biyernes mo amo nang office hours, sundan man na sang Sabado Domingo. So apat Action Art or 5 gid ka adlaw na ang lockdown nga gina-implementar sa Provincial Capitol Building. Local transmission. Bagay kay Sabado kay Domingo daw ay gimana da isang report ng mga employees. Luwas abisang mga nagare-report da mga watchman ara na sila gapon kita ko yan naglibot-libot na mo. Correct. Kag ang mga miyembro sang PIMT. Oo. Why ni pa why Sabado Domingo ara sila sa Why ila opisina subong? Ah? Why man da yan, di ba? Ay sa management team na yan. Provincial Incident Management Team. Okay. Ara sa babaw sang Negros First Residences. Aha. Ito na sila galing separate nga building. Yes. Okay. Kadumdum pa kasunod ka sa una, bala mayara sang live pagani nga feed. Ang provincial government, live feed. So dito na sa PIMT sa una, gina-set up. Kaya ginang opisina, dira na tanan ang record. Aha. Makuha mo. Okay. Sa ding COVID-19. Sige, Action Art ang ila sa ding operation. Local transmission, are talupang doon man Action Art ni kay
kagabi may disinfection nga ginhimo ang local DRRMO sang La Castellana sa isa ka ginakabig tourist destination sa Banwa sa La Castellana. Ato balang Nature's View Cafe. No, lugar action art nga sa diin masamigi na dugukan man sa mga bisita kay kung dara ka makita ang magandang itsura sang bulkan kanlaon mo. Inang Nature's View Cafe Action Art. Kung nga ginisinfect, kay gin-check na Action Art sa record, mga kapuhan sa mga kalanan, dapat malista ka sa ngalan mo before ka magsulod. Nakitaan sa logbook nila, natutungalan sang COVID patient nga taga-Kaluta nga napatay gidagani. Uy. Nga babayi, 60 anyos nga babayi. No? Ning nakahapit siya prior pa man nga nadiskubrihan nga may COVID siya. Daw mo na. Correct. Okay. Oo. Kay August 2 siya nagkaon pa sa Nature's View Cafe. Kag ginbawian siya sa kaboy na patay sa August 8. Ay, kalapit lang siya kasi manala. Nagpositive sa Action Art, nagwang resulta August 9. Okay. Tama na ngayon sigida, ginisinfect, gin-close anay ang Nature's View Cafe, namtang sa may sitio Old Fabrica, Barangay Kabagnaan, Banwasan, La Castellana. Okay. May 8 ka mga staff kag empleyado. Gin home quarantine sila anay. Kag siguro subong adlaw or buwas or sumasunod, kuhaan sila sa arts ang RT-PCR test man. Din pagid ang mga lugar nga ginkantuan sang sining sa Santa Anyos nga babayi taga Barangay 3 Poblacion, syudad sang La Carlota, confirmed case number 19 ni Saxon Arts sang La Carlota. Okay. July 26 exposed ini siya sa confirmed case number 15 kag 16 sang La Carlota kay nagupdanay pa ni sila sa isa ka necrological service. May grupo na sa Action Art ginatawag Churchmate upod sa simbahan. No? So mana expose siya sa COVID positive number 15 kag 16 sang La Carlota. Okay. August 2 nag-attend sa Action Art sa kamisa sa Barangay Arisbi. Pagkatapos nanyaga siya upod sang churchmate niya sa balay sang churchmate niya sa Villa Claridad, La Carlota man. Villa Claridad Subdivision. Pagkatapos panyaga, amo na ni nagkanto sila sa Nature's View Cafe. Mga alas 2 ang takna sang hapon, tungtong alas 4 ang takna Action Art, nangapito sila. Okay. Sakay sila sa private nga salakyan. So man nga ang La Castellana may abiso. Sa sinuman nga nakakanto sa Nature's View Cafe, umpisa alas 2 ang hapon, tungtong alas 4. Kung pwede, mag-cooperar sila sa himuon nga contact tracing or kung may ara sila gadabat sa Action Art, flu-like symptoms, ubo, trangkaso, hilanat, insigida, coordinate sa local health authority. Amo nang panawagan Action Art sa La Castellana paagi sa kay Mayor Romala Nicor Mangilimutan. Galing, ang kinanglanon diri is the honesty sang mga tao day. Mamala ng kinanglanon Action Marlon. Kay kon luyag mo makabulig sa ginahimo ka contact tracing and possibility ikaw man na mismo mabuligan kung yung kaso Action Marlon. Kaya ikaw galingon mo man na mo. Ang kuninali white taga kapin pa kung asymptomatic kalikom sa ibalo mo yagali may amo na. Gani man kay kung uso yun tabal Action Art ang mga lugar nga ginkantuan niya, medyo boda-boda mo Action Art eh. Okay. Kay August 2, amo to sa nasilingtara dito sa nagpabanwa sa Castellana siya,
August 4 pa sa action art nakabatag sa simptomas siya ining napatay nga 60 anyos nga babae. Ang simptomas nga nabatyagan niya nabudlayan siya sa paginhawa. Amo to nga nagpakonsulta siya sa private physician dara man sa barangay 3 sa La Carlota. Kag daw naglain naging pamatsag nga bala action art. August 7 gindalan siya sa Valladolid District Hospital. Ginbutangan siya sa aparatos bala action art para nga mag mayo-mayong iya sa nga pagginawa. Humalay sa Valladolid Hospital ginsaylo siya diri sa Bacolod. Sa Buong Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital August 8 gimbawian siya sang kabuhi. August 9 nagwa resulta swab test positive sa COVID-19. Yari sa Mayor may mangilibutan. Wala sana yung operation kay in-quarantine ang tanan nga mga staff and personnel pating tag-iya and then waiting for swab. Bali ang napatay sa La Carlota nga patient ng na-trace sang La Carlota nga she has been sa Nature's View. So at that moment August 2 onwards nga mga date until notify kami nga may nang she's been there day na maging contact tracing based on the logbook pag ang mga person nga nagupod sa nagpositive na napatay nang amo na siya ang gina-traceable sa 1,470. But may iba niya isa lang ang nag-lab. And then ang aton mga staff ko personnel do mga 8 sila nang scheduled for swabbing. Alkalde sang La Castellana Maymay Nicora mangilibutan. Bali ining kapihan gaatubang gali siya kan Laon View. Oo. At tagi siya. Aragi sa action art sa babaw. Ano ni nga Bukid barangay siya. ang sakupan niyaw? Kabagnaan. At dito ginagali ga tamod ginatuya. Kag damo action art sa damo sa nagbisita na libo-libo na art nagbisita mo galing kami yara action art lang pagsulod sa mga customer sa isa ka grupo isa lang ga lista ay iban daw o ay nabla kay ga diretso na lang to para nga makahingaga action art may plungguan kay 50% kilagdaan ang capacity sa customer. Yes. Oo. Tiyo laton tadi kabay nga mga close contact, direct contact silang nagtaliwan sa COVID-19 action art hibaluan sa labing madali nga panahon kay basi kung magdugay bla kasi magulpihan naman sila sang simptomas ng COVID-19 kagibot sila sulay ba duman nila oy makamba sulo istorya ko tugali si hindi bisan why bisla ka istorya. Oo. Meaning within that day kung nakakadto ka to because remember ang explanation sa mga health authorities health expert nga ini siya bisan sa ballpen gani ko makapilit ang coronavirus. Yes. Oo. Nagatiner siya Jackson Marlon. Sa pila ka oras. Di ba? Yes. Ballpen bisan sa metal gani siya mga doorknob ni. Kung ang tao nga infected na siya sang COVID. Halimbawa ras kamot niya kung makadinto katandog tiway kita ka balo mo may kumakita mo na. Basig update lang do may lain nga kulor ang tasa. Damay lain na kulor ang pulungkuan nga ginpahid dito kunano to. Oo. Amo na bla? Tiba na po na mo action art nga kontak ka tracing mo niyo ka may simbahan, may balay. May necrological service pagin siya natambungan. Na kadamo gid sa dapat nga i-contact trace sa sading kaso. Morning nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hanubaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang kinanglanon sa buong sang gobyerno hindi lang nato ni tanan masalig sa government officials naton mo. Ang kinanglanon man diri is the cooperation of the public, ang honesty, ang pagsugid naton mula sa gusto. Kay way kadag-on daw, believe you me. Halimbawa nakakadto ka sa siya ka lugar, way ka man direkta o kung mabutang tapaway ka mo katubangay sining nagpositibo sa COVID. Ang problema galing kay tis lugar ka to, anya nakahapit ka to. Much better gurong nugid tayo. No, kaya way kita kapangayo karon dason asymptomatic kaya gali
kundi lain pang epekto sa ulihi. Action firing line. Pero i-check ko na lang action hands basi mabuligan mo ko kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Kay gusto ko ni maluon no na no ni ang sitwasyon subong na no na ang mga masunod nga tikang no kay ang Department of Health alin pa nagligan nga may nadlaw I was monitoring sa program ni Action Bray may mga explanation to ang Department of Health mo even gani ang mga bed capacity of the hospitals may mga evaluation sila nga himuon and all tigaling kabalo ka ang isa sang worrisome nga nakita ko is the local transmission may mga nagaluntad nga mga local transmission nga hindi mo iya mapulong subong. Action firing line. Tidiri sa Bacolod City ho, may bag-ong record although ara siya nabutang sa quarantine facility pero timas mayo giniguro man ang contact tracer subong ginakuan pa mo ginatingwaan pa man iya sang tagsa ka barangay nga matapos ning training nila mga 700 sobra ni sila ka mga contact tracers kung makatapos na sa ulihi sang ila sining training seminar nati importante man na Action firing line. amo nang mga bagay nga dapat ako gani personally na subong mas mayo tuod nga imo kabigon ang kaugalingon mo nga basi asymptomatic ka or the other person nga masugata o kung masugilanon mo agod nga ang protocol di mo gid malipatan kaglayo ka sa ginatawag naton nga infection o kung matapikan sining COVID-19. Action firing line. Pero pagbalik ko na lang karon natunguhan ta malabot si Dr. Julius Direlon or official sa Department of Health agud maplastar ta ni tanan nga mga development para sa aton nga mga ka-aksyon kagdiriman sa lokal sa syudad sang Bacolod for the sake nga ti kadamo sa nagapinamangkot hindi ta na madinay ang kamaturan nga lostaran subong hindi kayo makulbaan kung amo. Hindi galing kay konpigado, kabla. Ngayon ang imo obligasyon, imo trabaho, imo palang itanaan, kapin pa kunara kas merkado, tiner. O, dira ka lang ka palang abuyan. Amo lang na ang imo sining naibalawaan kang masarangan, agud nga makaangkon ka sang manida, o kung parang nga may dalon ka pa uli. Ngay butang sa kaldero mo. Kundi dira kagid lang, bisan risgo, imoon mo Action firing line. Debla, bisan risk go pa na sa kaugalingon mo, himuon mo na because tiyan mo na may ekonomiya sa ibabaw sang lamesa, importante ini karon nga tiyempo. Now, check ko lang karon nagalakip ini sa Department of Health para ibaloon ta tinano na ning mabal nila because within a day may 100 local cases ka na record. This is something nga dapat siguro i-re-evaluate nila kung anong sarang mahimo tadi. O gin-grant na ang pauntat sa biyahe sa Mailisay, ROF, pabalik sa mga provinces, which is a good move sa National IETF kung gin-approve nila. Pero tisubong with or without sang travel, sining mga tao nga nagalin sa Manila, mga stranded individuals, pero sige ang mga cases gihapon nga na-record sa Bacolod kag Negros Occidental. This is something nga dapat subong may mga may mga plano na kag nano masunod matika nga himuon sang mga otoridad ta. Tiyan mo na nga ito ni Baloon karon sa pagpanumbalik sang inyo pala tuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sample Plus Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:30 na. Action Firing Line. Aksyon Artay Hupon sa gihapon sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Moden. No? Ari kita sa padayon na pagpangalagad, tubtob kita takna alas 9
Nangingagawon ko lang ginayo kong tempo ni Dr. Julius Drilon karon na gabi kay kun sa agan naton nga program hindi magsanto anay ang amon nga oras per may bangon man sa kasukoon. Doc, may gabi sa imo si Action Art live kasubong diri sa Action Radio Bacolod. Art, mayong gabi sa imo. Daw, ano tong hambal mo kung aga, hindi sa magsinantuanay? Kay kung kisa masamigid, siling ko kung aga, bala ba kung sa kalipot sang time kag kwando, hindi magtabuay ang aton tiyempo, pero kung gabi ito ka, at least maka tulutaw-hay kagawa, pero ting obligasyon na daw ay gyapon untat, do? Kay balan mo ya, Art, katulog na kami, matasa kami. Kaya lang hindi sa magsinantuanay, taga. Gani man. Parating nga trabaho. Siling ko gani. What can I do for you and to your listeners? Yeah, kay kaina si City Ad M ang nagtawag man sa akon nag-inform siya. Nag-istorya na kami ni Dr. Julius Trilon kung anong problema ko subong di say man sa iya. Number 1, kakulang sa mga medical workers ang city subong galibog man ulo niya. Pero may mga nakita ko bladok nga mga update kaina kapin pagid ang outpatient department way gali marisyom ang operation kag may iban pagid nga daw ay gid makapatigayon sa operations ang inyo dira office mga departments siling ko gusto naton maklaruan ini kag maibalaan gi kay Dr. Julius Drilon if when ang possible sining resumption sa mga operations doc. Art, balan mo hindi pa lang na anay paghambalan ang resumption of operation. Okay. Kay subong, we tested another 40... No. 55, dali sige daw. 43. We tested another 43 of our staff, no? Sus. This is a resulta ini sa aton nga contact trace tanan, no? Okay. So may nag-positive pagi kami nga 3. And that's the reason why nga ang recent namon nga announcement kagina earlier late afternoon nga isara namon ang admission sa mga pediatric area. Okay. No? So may nakita kami dito nga ng positive sa isa namon ka healthcare worker. And we decided na isara na nanay ang admission sa pediatric ward para ma-contact trace pagid ini ang mga bantay sang isa ka nag-positive dito nga isa namon ka pasyente na bata. Okay. No? So daw may community trace na sumuhang ginaobra. Ang mga upo dyan dito sa ward. No? Contact trace namon kag ginaswab na namon subong ang mga ipin niya kag ang mga bantay. Sang ini nga bata nga nag-positive. So aso daw medyo hindi kami anay bukas pa ang ibang area. In fact, dalilit pagid kami subong. Okay. Kay balan mo Art kung sagad din namon padaso-daso kag buksan ini. Pag hindi kami komportable sa amon during institutional contact trace. Okay. Mga problema man ang akon na publiko. No? Gani. Kaya base magadugang pa kami sa problema sa komunidad. So in relation to that, mga isa ka datos subong amon nga mga staff combined, no? Doctors, nurses, admin support staff ang naka-quarantine. Sus. 33 na ang or 2.1% na ang healthcare workers nato ng apektado. Sa kaluoy man ng Diyos, they're all stable ang ato ng healthcare workers. Okay. And ang iban nga ni pwede na sila papulion. Which is a good sign, no? Kag we are very thankful of that development. Galing kay amo na no siguro ang shifting sa next nga mga-duty basi apektado na and more or less would like man tuon mag-operate kamo kung ang handicap nyo kulang sa mga workers mismo. Oo. Budlay gid kay si balan mo may mga regulasyon kita kag nagasunod kita sa mga regulasyon.
Pareho sila sa mga automatic and mandatory quarantine. Hindi kami sila maglapag, no? Subong natanaw namon sinising Mayo ang kondisyon ng emergency department. Okay. Kay may nakita kami ito nga nagpositibo naman pero hindi siya hindi siya sa clinical area. Okay. So ara sa admin support staff pero ara naman na sila dara nagastasyon sa emergency room. So when we feel nga hindi kami anay magpadaso-daso anay namon ini nga anay isang singmayo. Okay. Kay nadako sang epekto sini kung sirahan mo na emergency department, no? Maubo ang taghilan nato ng Bacolod City ang neighboring cities and municipalities naton. Okay. Ang isa gid Dok may gani kay ang ara ga man naton nga mga personnel sa Biolab daway sang mga do nagbatyag dira o kun may mga sintomas no kado okay lang gyapon ang ila sining kondisyon. Again mandatory test may ara kami sinanga mandatory testing. So we decided to have them tested last weekend. They're all negative. Okay. Kag may ara naman kami sinanga contingency plan nga in case nga may mag-positive pa ila. Mauntat lang ang aton nga molecular laboratory for a few hours. Tapos disinfect lang na namon and then may substitute na nga mga tabo na trained man. So amo ina ang ginaobra namon medyo ang amon nga mga contingency plan subong ay is very fluid, day-to-day adjustment. Depende sa resulta kag sang mga test nila kag sang contact tracing namon. Okay. So medyo subong ginadasig lang namon ang contact trace and we don't leave anything by chance. Wala na kami subong panumdum kung tagpila pa niya mga test. Basta sige na lang, no? Kay kung hindi kami, kung sagan pa kami panumdum, sino yung costing sini, lalo hindi kami makabalik sa normal. And we really wanted to go back to normal and really back to normal in a couple of days. Okay. Pero hindi din namon, gusto ko suliton, hindi ko namon ini pagpiliton na magpadaso-daso kami and we'll be endangering our consulting public and our clients and much more our personnel na base pala magalakda pag ini subong may-ari na kami sang institutional spread of coronavirus. So base karon magadugang pa ini. No? Okay. So we try to move as fast as we can, but we assure the public that the management group is on top of the situation. Wala kami sa may ginatago nga figura, wala kami sa may ginatago nga istorya. Inapalalapot kini namon sa publiko. Okay. No? So yes, tani maintindihan ni sa mga tang aton nga publiko. Now we don't want this to happen. Who wants this to happen? Nobody. But because of some of the breaches in the protocol, wala kami naghambal na perfecto kami dire. And in fact, at the same time, dina-analyze namon ang mga naapektuhan and where they infected. What was their practices? What was the protection protocol that we have established? So at the same time, nag-contact trace kami. And at the same time, nag-isolate kami. So, CDCD na ang proseso. Okay. We try to contain this within our area para hindi na kami makadugang sa problema sa community. Yes. So, subong, it's very apparent at ang community transmission. So, and I hope our local authorities will also do some measures how to contain this and to give necessary support sa mga hospital.
Balaan mo bala, partner, hindi lang kami ang may problema, sini mo. Okay. Ang ibang nga mga hospitals dire, mga private hospitals, there's also their fair share of issues. COVID, admission, admitted issues, personnel issues, protective equipment issues. So, hindi lang isa ini ang kami lang may problema. Ang iba naton ng mga upod, ng mga healthcare workers, also of the same issues. I just do not know how good or how bad it is because I have no information about that. But I know they have some real issues regarding COVID related admissions and capability and capacity to admit more. Yes. Kaya mo nang ang reality nga dapat not only the DOH but also mo nang ginamuno mo nga ang mga LGUs dapat may contribution man diri to prevent nga ti sa ulihiway nagituod hindi nagikamutuod makabaton. We hate to do that. We hate to do that. Believe me. But if it needs to be that way, we will. No. Yes, no. Para makabulig kita na the soonest that we can act and face reality, the earlier we can go back to our normal operating hours and processes. May clarify lang ko bala. Kundi halin sa biolab na ton ipagwa ang result no sang testing. Bali ano ni Doc, ginadirekta na ton email o kung ang information through DOH o kung ginabalik ni siya directly sa CHO diri sa Bacolod, in Bacolod case? Ang process mo ni, Bacolod City na direta ng Epidemiologic Surveillance Unit under Dr. Grayson ang nagadala diri sa amon sa community samples. Okay? Wala kami control, butang tanay sa first phase ha. Wala kami control kung diin dalon isang Bacolod Seso ang mga samples. Because some of the samples that they take here, they bring it to Teresita Halandonin Silay. Depende sa brand ng swab nilang available sa ila. Okay. I was informed na kung saan sure na brand ang ginagamit nilang pang swab, ginadala ina sa Teresita Halandoni. Okay. All other brands, there is amon. No? So we receive on average of around 200 a day from Bacolod Seso samples. Okay? Or specimen, or samples. Karon, pagbasa na ina namon, pagdalaga namon sa lab, alam mo, Art, we have increased our capacity na matapos ini namon mga 250 samples. Okay. In a matter of, I would say, take it or leave it, 8 to 10 hours. Tapos ini ubos. No? Okay. Pag may positive diri pagkatapos, we immediately emailed it to Bacolod Seso. Ang positive sa, ginauna na namon. Okay. Ang problema subong, gina-outpace na sa aton nga laboratory ang pagpadala sang mga results, no? Kaya palan mo may form ina-art mo. Okay. May form and how you gonna send it. No? So, na-outrun na subong sang laboratorio natin ang natin sang results sa pagpadala natin sang resulta officially. Okay. So, muna tamo. Subong, some of our encoders are down, either they're infected. I think 2 of them, and naghatag na kami sang replacement. So, amoy nang tabo, gaka-delay ang padala sang results. Siguro naman ang results gaka-delay in like paggabi, pag today, indala nila sa amon singaga, matapos na namon mga 10 sang gabi, i-email na dayon ng positives. Okay. The rest are backlog ka nambi, halin Lunes, backlog in terms of pending the results, halin pa na Wednesday, sige-sige na, no?
Okay. So that is now the minor adjustments na ginaobra namon. No? So amo ina nga kinsa may nagapinangita di sang ilang nga sample. More ina pangita ni sa amon. I'm sorry kung hindi namon gina masabat. Nga ginapilit kami kung positive dahil negative. No, we're not allowed to do that. No, hindi namon mambal sa imo officially because verbally or whatever nga positive ka or negative because we have to follow the protocols. So amo ina ang problema Art. Ang pagpadala subong naka-delay kami mga 48 to 72 hours ang result. Pero I assure you, pag may positives na iya Art na result, automatic. Padala na iya dayon in a matter of hours. Okay. After the results are out, after it was confirmed, after the review nga talagang positive, ang ginapadala na iya dayon. Ang negative sa medyo kaulihi. Okay. Mga 72 hours. As of now, Art, I do not have the figure kung pila pa ka-results na waay na muna padala. I'm sorry, I cannot tell you now because wala kami sang inventaryo for the whole week. Usually, the whole week na ang amon inventaryo gabot sa phone. But because ginauna nila amon padalagan ang mga samples sa Corazon Locsin. Tapos ginasunod ni namon ang Bacolod. No? So medyo madelay kami 24 to 48 hours in running the samples from the time that we receive it. Okay? Okay. Yes, Doc. Sorry. No problem. Pero, Doc, all in all, suliton ko lang, kundi may new nga nag-positive nga 3, i-add ni siya sa 29? Add mo sa 30. 30, bali 33 na all in all. Right. Wow, Pertino. So, hopefully, hindi na ni ma-increase ka madugangan pa? Well, that is also our prayers. Sino ba lang ito? Wala sa gusto niya no? But galing kay, although, as I've said, although our organization is trying, really tried to instill in the minds of our 1,500 workers, hindi mabantayan isa-isa kung magluwa na ni sila sa community. Correct. Okay? So if they're practicing what has been taught them here, and I do not know. As I've said, gusto ko suliton, as we go into the process of contact tracing, isolation, and arranging of the to admit them or not, no? At the same time, may team man nga nagatuon kung di nila na nakuha anong ilang pangadwa, kung anong ilang practices, ina-analyze namon ang data namon at the same time, Art. Para institute kami sang measures immediately. So ano pang ubrahon to prevent it from happening again. Okay. Doc, nice talking to you tonight and hopefully mangin safe ka mo dira and sa aton manung nga mga staff no sa tanan nga mga medical workers. Maraming salamat sa inyong nga pag-upod sa amon sa inyong mga pangadi, no? And we all need cooperation and everybody. We cannot do this alone. Hospitals cannot do this alone. Everybody should pitch in. Ang amon lang inapangayo is basic health practices. It doesn't cost you an arm and a leg. Ibig sabihin, you don't have to buy it, no? Kung ano ang rekomendasyon sa ating mga local health authorities, sundon pa lang. You wear face shields, you wear face mask all the time, you wash your hands before you go in, you change your clothes and take a shower. Avoid close contacts, especially in close places. Practice physical distancing, and I think everybody will be safe, no? But it's easier said than done, no? But I'm still hoping na what's going on now makamulat ang mga mata sang aton mga fellow health workers, at the same time community. Una-una, Art, lastly, Art, yes, Doc. We're not quick to blame our community. Don't get me wrong. Because, as I said, gina-analyze din namon and we have identified 4 breaches na so far
sa mga nag-positive diri sa amon sa ilang mga practices. And ever since naghambalanay kita since the start of pandemic as early as March, we always appeal to the community. We always appeal to our fellow health workers na sundon ta lang ang mga protocols that is established in each of our institutions. Wala kami nagapang-basol art because as I said, no organization is perfect. But ginapangayo lang namon nga hindi ni gusto naton matabo. No? And pangadua, pangayo kami isang understanding nga natabo ini and we have to do this. And I know a lot of people has been inconvenient sa natabo sa amon. And pangatlo is I hope na mag-respond man ang aton nga mga hospitals, no? In trying to cover sa mga nagakatabo diri sa amon subong, no? And that's the other private hospital in near Bacolod City and Bacolod City. Kwaon tanihanay ang mga down payment, kwaon tanihanay ang mga may inugbayad o wala, you know. May mga PhilHealth na pwede naman natin sa charge sa PhilHealth. But I think this time, this moment, and these hard times, everybody should be helping each other. Para magamagan ang aton ginatubang mga proseso pag problema. Thank you. Thank you, Doc. God bless and good night sa imo. Salamat. Thank you. Salamat. Action Firing Line. Bakon mo na kayo na nag-interview pa ko kay City Administrator M. Ang. Tipilap lang ng record to. Sumungo na dugangan pag ito positive, no? Now, hoping and praying ngayon tanan tani no mapaganagan in the coming days. Ako yung nagapati bisan sino man guro nga individual, especially medical workers. Why isang luyag matapikan sining COVID mo? Sino manyabi nga tulutunto yaman? Nga luyag kay mo matapikan sang COVID nga kabalo kang hindi mo na makita na kag ang risgo balakon may mga himata kag pamilya ka nga ginamasakit kag aras balay nyo. Action Firing Line. Now, ining parte sa kay damo gali direkta tawag kay Dr. Julius Drilon. Gusto nila kwaon kung ano ng result sa amon nga swab. Wala authority, may protocol ang ginasunod. Now, may mga reklamo kami na baton di sa City Health Office, which is, di dapat ni siguro, kung naga-monitor ang taga City Health nila or city officials naton, no less than Mayor Bing Lunadia or any committees, diri itandugon, taniwas ang komitiba dira sa council. Kaya may mga reklamo nga nagasululod, siling nilat yung result, aran na kuno City Health, negative na, amo ni, ang ginambal ni Dr. Julius Drilon may backlog sa pagpagawa nila sang result sa mga negative. Why? Ginauna nila ang positive nga ginapadala dayon sa City Health. Anong purpose? Para nga ang City Health makapatigayon gilayon sa pag-akto kapinpagid kung ang nag-positive nga nakuhaan na bisyo contact tracing daso nagka-home quarantine lang ma-extract or makuha gilayon sa lugar tong ginatiniran niya kung naka-home quarantine. Kag mapatigayon gilayon ang contact tracing kung diin maning nga mga tao ang iya nahalubilo kag sino ang posible niya nga na nga nasumalang da o kung na bisitahan man. Action Firing Line. Amo na, no? May mga problema ginman along the way. Para sa akon, di ni Chimpo, maghalak kita ka binasulay. O nga maghalak kita ka binasulay, ng iban di, kabalo ko ang comfort zone sang tanan apektado, di ka pa naka-home quarantine o kung naka-facility quarantine ka. I really understand your situation, kag ang inyo sining nga ginabatyag nga magtiner ka sa quarantine facility. I really understand that. Pero karon may mga protocol, kag ang ako lang diri mo ni. Buwas, tinguan tagid ni mapa-explicar. City Health, attention kamo da kay buwas. Please, bisan isa lang sa inyo da may mahambal man ay nano ni man tuod gyud man nga may mga nagatiliner da kag ginatago o kun
May mga delay da nga ginapabalon yung nga negative ng results ng tao, kang ginapatiner nyo iya sa quarantine facilities. Action firing line. Kaguntuod na, kung di ka pa kuno mamirsad, ano hindi pang ipagwa. Abi, ako nga ni challenge, please, kung may na kayo balo nga mo nga ng sistema, please, kadto di ba, kundi ka ni, maka-interview kami para nga may pruweba, bla nga mo giman ang sistema, nagkatabo, na kayo kung amo na, sukton tang city officials tayo, kung anong sarang lamay mo, kung may amo giman ang kalakaran o sitwasyon da. Action firing line. Kaya aguniya tod sa mga pamilya di nag-negative gaman tuod pero uli kay mo ya pabalon sa result kag balinon sa quarantine facility. Galing lang kay ti kasakuon subong, din kakita imo man si Health Office contact tracing tanan nag-training na gani sa barangay subong. Kagway pa magano-ano ang kadamuon sa mga mga trainees ni kay sige-sige pa ning training nila ho. Action firing line. Timudlay nga daan mag-contact tracing gani lahog na. Din kayo mo kita ang contact tracing trabaho mo, kung din patoy ang na-close contact sa nag-positive, mo tiyang katuon mo, kagusuyon mo, risgo di ba? Action firing line. Pero subo, kay ti, why payasang exact gid nga schedule o time, kung saan mabalik, fully ang mga operation sa mga departamento dira, sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital, especially ang OB, Outpatient Department, kaiban pagid kagipalayag na indesisyonan sang Chief of Hospital nga temporarily untaton ang ila operation. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Action firing line. May gabi kay Robert Lidis Margarido, Bings kay Dagumboy, kag Bro Kano Oreta, gamonitor sila karon nga gabi Action firing line. May nagaling ko tiyempo ho, sa aton sining nga mga ka-aksyon nga naga-monitor pasensya gid, no? Sa ngalan sa inyong regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.